Maintain ko ini for 3 months. 1 capsule 3 times a day. Basta subong kung mag-abot ako ng menstruation. Wala na gid ako makabatsyag sang sakit. May DC! Mabaka sa mga butika. Masakit ang tiyan, masami na budlayan sa pag-ariya, Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Gadalhay ang pag-ariya! Spore Biotics, ang best friend sa mga kababaihan. Spore Biotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Spore Biotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babayi. Confident ka sa Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Babakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Kahit dilat ang mata, may mga taong tinatalian. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo Philippine Standard Time, alas 4:30. Ining oras sa dulong sa inyong sang Klinika Detox Coffee Mix. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa, kag sang EO Executive Optical, love your eyes. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM,
championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. El Castigador! El Castigador! Ang tinig ng bawat mamamayan. El Castigador! Panig sa katotohanan at tagapagbantay sa katiwalian. El Castigador! Programa na magbibigay ng patas na pagtatalakay ng mga mahalagang usapin ng bayan. Enrico Surita Jr. ang inyong El Castigador. Ano, na nagpoprotesta dyan, hawak ang Philippine flag, nakabonet. Ito yung sinasabi kanina ng NCRPO partner na around 10 individuals. Pagbabato? El Castigador. Nakitaan mga ka-K5 ang pilaglang kamanat kanabo nga hublag protesta kahapon dito sa may Metro Manila. Nangin tensyonado ang ining pagpatigayon sang hublag protesta angot man sa sining pag-komemorar sa ika-53 nga anibersaryo sang martial law. Irregular corruption sang ato siya gobyerno nga hindi nagid masarangan. Kita gid nag-aabi-abi sa mga K5 naton sa 180 ka mga barangay sa syudad. Sa 42 ka makabanwanan kag isa ka component city ang syudad sang Pasig nagabugo sa probinsya sang Iloilo. Kag sa mga nagamonitor kag sa kutob sa mlabutan sa ating pagwaragwag nakatutok subong sa may Banwa sang Lagares sa ato si Marley Station sa may syudad sang Pasig Banwa sa Kalinog Banwa sang Miyagaw kag sa may Short FM Dumangas kag sa may K5 News FM Sara. Isagid ka manayayang hapon sa inyo tanan-tanan. Kumusta ka muda? Kumusta ang epekto sa bagyo? Nasubong grabe ang paglaslas sa saring bagyo Super Typhoon Nando dito sa ibaing sang Babuyan Island. Kinpaidalom na sa storm signal number 5 ang nasambit sining nga lugar kaga makaiping sining nga mga kaprobinsyanan ipedalom sa signal number 4 ag signal number 3 mga kakifay. Halong gida sa may mga imata kag may mga kauturan may mga pamilya dito sa may area sang Babuyan Island kag sa may Banwa sang Batanes. Kitagid na nagapangamuyo sang ila nga safety sa saning paglaslas ang Super Typhoon Nando mga kakifay. Kita man ang nagapangamusta sa aton saning nga mga K5 sa bilog saning nga Western Visayas, sa bilog saning nga Pungsod, Pilipinas. And of course, sa aton saning nga mga Ilonggo nga mga OFW nga nagamonitor pinagi sa aton nga Facebook Live. I-like kag i-share ang aton nga pagpangalagad. Kag sa wala pa maka-follow, i-type ninyo ang K5 News FM Iloilo 88.7. Para sa din ka mga baing sang kalibutan. Basta may internet connection lang. Sarang ka mo makamonitor, ma-update mga ka-K5 sang mapilakaw din nagaklabo direkta mismo diri sa inyo dutang natawhan. Sa inyong pinalanggang syudad kag probinsya sang Iloilo kag sa bilog sa nga Pungsod, Pilipinas. Welcome na sa pagpalagad sang programa El Castigador. El Castigador. Diri kita sa adlaw sa ning Lunes. Pizza 22 sa bulan sang Setyembre. Ika-4 na ini nga Lunes sa 5 tanan ka mga Lunes sa ika-9 nga bulan sa karon nga tuig 2025. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM.
Sa kinandan, ako naman ang inyong alagad, ang inyo ka-K5, Enrico Tupa Surita Jr. Sa liwat welcome sa Lunes edisyon sang programa El Castigador. El Castigador Enrico Surita Jr. Ang inyong El Castigador. Sa ato sa liga pangalagad, madamo sa mga lugar diri sa baybayin sa probinsya kag sumaman sa syudad sang Iloilo nagkanselar sang klase. Iniman tuga sining mabaskog sining ulan nga nagakontribute man ining Super Typhoon Nando. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pero diri sa may syudad sang Iloilo, ulihi nagdeklarar si Mayor Raiza Triñas na numan basta gani magdeklarar ng wasang klase ito temprano pa kamo. Kaya kadamo sa mga naruya nga nagkanto sa eskwelahan, pitik sintas way man sang klase. Balaan mong problema sana kung ang estudyante na dulong nito sa eskwelahan pagkatapos way sang klase kag kung ang mga ginikanan sa ni working parents ano ni mo tos bata man yung pod sa opisina. Ama dapat before magdeklarar nga way sang klase mga alas 5 sang kagahon dugay na ni nga issue na. Igo kami magdeklarar sa nga klase ang mga nagapadulong kagara na sa mga eskwelahan ang mga estudyante. Dapat pagkagabi pa lang, no? Bana-bana, o nyo na kung makadesisyon ka mo why sang klase. Ay mabudlay, nga magdeklarar kita sang klase, nga dito na ang mga estudyante sa ila sa nga bulutwan. Dawagi niya pagtadlong haw. Sang una mo man ay, ikaw madeklarar, mataga alas 7:30, alas 8. Ngara ng mga estudyante sa ilan sa mga bulutuan. Kaya basta Lunes nga adlaw gani na, turo temprano pa rin silang kabugtaw. Kaya nga, may flag raising ceremony. Iluyag mo ito mag-attendo. Ang mga komento sa mga post namon. Lunsal gid negatibo. Kaya nga, ate, anong himuon mo, abiman? Kami mayo kayo magmiklakat pa. Kaya kung nakalakat ka na dulong na itong estudyante sa eskwelahan, galibog ulo ko na hunamon. Kaya hindi man kamatuwato puli sa amo sing balay, kaya malayo mang balay namon. Amo sunod, kung magdeklarar gani, nga wasang klase, temprano pa. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa bilog sa nga Western Visayas, masubra 1,000 nga mga bulutuan ang nagkanselar sa ila sa nga klase. Tungod man sa saning next man siya naton nga mga pagtupa sa mamunog sining ulan. Now, subong niya nga tiyempo, maka-experience kita sa mamunog sining pagtupa sang ulan. Now, ga-kanselar klase. Sang unaya kung hindi bagyuhon, kung hindi ipadalom sa tropical cyclone warning signal abe. Wire cancellation sang klase. Doon sa una, bisa mamunog ang ulan niya. Gapulik ang isang basa. O galing pagpulik mo basa sa balay nyo, kigang kananay mo. Ang style sa una namon, kung way kasang raincoat, bla, no? O kung payong, gapangita kasang saging. O dahon sang saging, amuning ginapangkwan mo, ginapang taklob sa ulo mo. Hindi gani isang una na badyang. No, dahon sang badyang. Malapad-lapad ng dahon sang badyang amo nang ginakwan mo ginabutang sa ulo para hindi ka mabasa. Pero ang ibang tinamik gimaligo sa kwan mo sa ulan. Pero preparar ka lang pagabos balay kung hindi bakol, tiko sa ita. Pero subong tigamay nga ulan, for the safety man niya. No, sa kato sa rin nga mga estudyante. Pasalamat kita, wagin mag-igo, no? Sintro. Sa ato siya pungsod si Bagyo Nando, kay Piertek Baskog si Nando. No, nangin Super Typhoon ang iya sa nga kategorya mga kakifay. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pero sa ning mga pagtupa sang ulan, no, kung mag-ulan ang bal nila susubraman. Pero dapat kabalo kita mag-save sang tubig. Sang una dumduman ko pa rin, no? Sang bata pa ko, kung mag-ulan ni gani, kasalod ni kami sang tubig ulan, no? No, that time, tadyaw, no? Ambot ko may tadyaw pa subong.
Sa una ginasalod na ang tubig ulan kag amo nang ginagamit sa panghugas kag pagpaligo. Abi nyo maturutugnaw ang tubig sang ulan mo. No, kag sa una gani ginainom pa ni ang tubig ulan. No, ang sabor niya mabalabog nga ulan mo. Sa una sa eskwelahan na may ginasalod na ginainom man sang una daw ay magasakit ang tiyan mo. Na burubugnaw ang tubig ulan, ha? Amo ni kung kaisa maka-save kita, gasalod ikaw, no, sang tubig ulan. Ay balanta, pinaka-importante ang tubig sa pagpangbuhi sang tamo. Alin sa pagbugta mo, asas pagtulog mo, kinanglan mo ang tubig, no, mga kakifay. Ti kung tubig ang pagabalan, diri sa aton sang una ti under kita sa MIWD. Pero operate ni subong sang Metro Pacific Iloilo Water. May muwan sa ukon kasugtanan sa operation ang MPIW. Pero ang ginsalo sang MPIW nga problema, hindi man lahog-lahog. Kay una-una daw ang improvement sang ila sa nga mga linya, ining mga pipeline, kadamo sa mga guba kag nagalik Amo ni kung kaisa, no, nga ang dako sa nga problema, ining mga lost water naton. O kon ining mga ginauyang, no, nga tubig. Abi nyo base sa record, mga 60% ang ginauyang nga tubig sa sining mga leak, mga guba nga pipeline, mga kaki-5. Just imagine mo, makaproduce ka 100%. Ang 60% sa uyang lagid makadto. No, tiyan mo nang dapat nga gina-address, no, ang ining nga problema. Matumod ta kung mayor nga daranon kay kada or mayor nga problema. Kay kung tawo naton mga ka-K5, madamo gyapon sa mga lugar diri sa may syudad sang Iloilo nga may kakulang sang tubig. Ilabi na gate kung kaisa, kung sa malayo kamo yang nga mga barangay, malayo kamong lugar, no, kung ululihi kamo to, ti ang mabili lang sa mga una mong imo. No, why na kung kisaga labot pa dito ang ining mga tubig, no, mga ka-K5. Tugod nga panok labot kay damo sa nagagamit, no, nga mga pamalay. Dugangan pagid may mga leak, pagid may mga uyang sang tubig, no, mga ka-K5. Kag kung kaisa ginakulang tubig kung mag-abot kita ang gabi bla, kung magtilingob kita. Kasi kung gabi tanan nga mga tawo, usually majority ara sa ila sa ni nga balay mga ka-K5. Amo ni kung kaisa makita naton sa madalanon, no, nga may mga ginakot-kot dira. Pero ang ining ginakot-kot nag-change, no, sa mga pipeline para bag-uhon, no, para nga tayo yon nga sa ulihi, hindi kita magkulang sang tubig in case nga mag-abot pagid ang tig-ilinit mga ka-K5. Amo ni nga kung kaisa kinang sa pagsakripisyo, pareho man ni sa mapagtuon bla. O di ka magsakripisyo do, hindi bugid malabot ang emosyon ni nga handom. Kung bakit anaton sa may area sang diversion, diri sa may Haro Plaza, na may mga ginakot-kot dira kag gibutangan sa mga bag-o sa nga linya. Amo ni kung kaisa gagunto man kita sa trapiko. Pero kung amo ni makapangita, no, sang solusyon sa madugan naton nga problema, dinikada na naton nga problema mga ka-K5, no, why not nga magsakripisyo kita anay? Kung amo sini nakita ang solusyon nga ti pang-islan ang pila sini ka mga tubo, agod nga malikawan ang ining mga pag-uyang sang tubig. Sa subong do mga halos 40% na lang, no, ang losing. Kasi pila ka mga lugar na pangayo na mo. Kaya gining 40% ma-convert ini sa halos minilyon, no, ka mga cubic meters o kon million of liters ang na-save naton mga ka-K5. Nasulihiti makaresulta ini, no, sang bastante sing tubig. Ang magandambal naton, no, kung mag-ulan, kung ginakulang kita sang tubig, pwede kita ka salod. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kakipanugyan ta lang sa ulihi, kung bastante ng tubig, hindi naman pag-uyangan, ha? Ay ti ginapangitaan subos pamaagi sang Metro Pacific Iloilo Water na masolbar ning problema kasi ang tubig isa na sa pinaka-importante
not only no sa aton sa nga pagpangaboy but of course sa negosyo kag sumumanti sa buwas damlag no sa aton sa nga mga kabataan. Anong sa ulihi kung ginakulang tubig di linaway na lang sila to. So dapat subong pa lang no para sa aton sa future sa aton sa nga palabuton maya na kita sa mabastante sa nga tubig mga kakipay. Kag masolusyonan ta gini ang mayor nga problema kun nga ang ginakulang kita sang tubig labi mag-abot mga kakipay ang ining tiyempo no sang tig-ilinit o kon maigo kita sang El Nino. Amo ni nga kaimportante nga dapat ang ato nga tubig bastante mga kakipay. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa aton sa nga pangalagad, ano ba labing talupang doon sa mga balitang atong pag-isuryahan sa Lunes edisyon sa programa El Castigado. May natumod na nga mga grupo sa likod sa saning nasambit saning panggamo o konrayot mga kakifay. Kung natawon naton kahapon, grabe ang hublag protesta o kon rally kag ipinagayon dito sa Bayan Metro Manila. Pero nagagwa diri mga kakipay ang iban sini daw nagpanggamo. May rayot sa tunga sang mga relyesta naton kag mga pulis naton mga kakipay. Nauti may natumod na kag mahimo pasakaan sang kaso ang ining nasambit sining nga grupo. Sa piyak nga bahin, baw antos naman kita sini. Kay tungod magasaka naman ang presyo sang gatong mga kakifay. Sa piyak nga bahin sa aton sining pagpangalagad ang epekto ni Bagyo Nando dito sa may Babuyan Island makabig ni nga life-threatening. Amo na dapat maghalong kita ang aton sining nga mga kauturan dito sa sambit sining nga lugar regarding sa pag-igo ni Bagyo Nando sa ila sining nga lugar. Sa aton karon nga balita lokal, pila karon ka mga 13 pang do sa balita nga ato sa pag-istoryahan. Kay na may nasapuan nga bangkay na dira sa mayabayin sa may banwasang uton. Ginapatihan na nalumos no ang ninsambit sining nga biktima. Kag sa pinakuli sining update mga kaki-5 nakilala na no ang ining nasambit sini nga bangkay. Sa piyak nga bayin sa ato sining pagpangalagad nangin malinong kag matawhay ang gipatigayon sini no nga hublag protesta diri sa may bayin sa syudad sa Iloilo. Now matutawhay diri despite nga nagtupa ang ulan. No, sa gyapon na dayon ang ila sa nga pagsinggitan agot sa saring hindi nagid magwantahan na puno ng ambal ang gantangan kani kinahanglan nga kalison ang ining corruption sa aton gobyerno. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kagaflame sa may halandon ni flyover sa General Luna City proper pasaladuhan no sumugod subong adlaw tub-tub Nobyembre 10. Grabe naman nga traffic sa may bahin sang area sang General Luna. Na kung sa diin gani ga-functioning nga duwa tanan ka mga lane. How much more pagid kon mangin half lane na ini mga kaki-5. So dapat nga magsuro sakripisyo kita. Ilabi gid kon na dira ang inyo sining nga opisina kag dira nag-eskwela ang inyo sining nga mga kabataan. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa piyak nga bahin, Office of the Civil Defense Region 6 nakalerto sa piyak nga hindi direkta nga apektado sang Super Typhoon Nando ang Western Visayas. Sa piyak nga bahin, local official sang syudad nga nagtambong sa rally bato korupsyon wala nakabaton sang special treatment suno sa Bayan Panay. Ang manambal naton kadamo-damo sa mga nag-join na nga mga politiko kag mga celebrity. Hindi lang din sa may syudad sa Iloilo dito sa may Metro Manila. Abi mo ining mga artista naton, ang ining mga ginaidolo naton, nag-join ni sa sining hublag protesta pero matawhay ang ila sa ning pagpatigayon sang rally. No singgit na kamo no sang inyo hibubunot
kagluyag ipalabot sa gobyerno. Ang mga tinaga kanin ni Vice ganda to ba, grabing mga tinaga ni Vice ganda mo. Daw hindi mapunggan kapila siya mag-PI mo. Kaugot-ugot mangguro sang isa. Kay nga ining mga artista naton kadalaggo na sang ila sa nga mga tax na nga ginabuhin sang aton gobyerno. Hindi nagsakit ang buot mo nga kadalaggo sang buhin. Minilyon ang buhin sang gobyerno sa buwis sa ila pagkatapos kawaton lang. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kaya mo ni, sobra na ang ginahimo mga ka-K5. Hindi lang to pariho ni sang mga nakasuksok sa itom nga maskara. Kaya daw lain ng ilo sining nga tuyo. Nagpinangguba ni sila. Pero ining pinaton ka mga kauturan matawhay ila sining nga pagsinggitan kag papatigayon sang rally mga ka-K5. We hope, kada kalabot sa aton mga government official ang ining natabo nga pagsinggitan sang mayoriya sa mapumulyong Pilipinhon na untaton nyo na ang korupsyon. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Init ulo mo kay ang mga ginabuhin nga tax sa imo. Hindi kapalagyo, buhinan ka. Pagkatapos, kawaton lang. Hindi daw masakit man sa balatyagon. Amo ni nga lain-lain nga masiktor sang susyudad ang nagtambong o nagbuylog hapon sa salinghublag protesta mga ka-K5. Pero hambagin naton ang ining ginhimo sa pila sa grupo based diri sa DICT do mga kuan sila mga anonymous Philippines ang sa likod ko pero may mga na-identify naman sila nga anay kandidato man kuno anay politiko sa likod sini kay kulang tawo naton do preparado ining nasambit sa nga grupo kay may mga molotov bomb kag pila pagig ka mga tinipik kag dalagko sini nga mga bato nga gingamit batok sa mga pulista. Pero sa ulihi daw naubos ang pasensya sang pulista despite mga ka-K5 nga may mando ang pamunuan sang PNP nga dapat ipatuman tang maximum tolerance. Pero kapon ginaplastar ko ni kon ano gid kay sa dinggig kutob ang ginatawag sa nga maximum tolerance kay para sa akon subjective na mo. Depende na sa tawo, depende sa miyembro sang Philippine National Police kung gihinlanggid kutob ang ginatawag sa ni nga maximum tolerance. Kung ginahaboy ka na, igo ka na sang bato, napilasan ka, nagbukol ang ulo mo, makagwanta ka pa sila, hindi ka magbalos. Pero, may iba niyang tawo, pag-igo na nila, pagkakitan, may pila sila, mabalos sila. Ang mga nga gindipensahan ban, na sang aton siya nga tiglikom, sang DILG, ang ginimo sang pulista, nga siyempre kung kaisama, igo ka na, ay masakit man mo. Kung akom lang, igo ka na, hindi ka pang magbalos. Ang mga blambal nila, kung ginhaboy ka kung sang bato, habuyon mo kung sang tinapay, pero nakasulod sa garapon. Taunang balila ka, buyong ka sang bato, baslan mo sang tinapay. Ik-ik nyo na. Baslan mo sang tinapay nga nakasulod sa garapon. Para mas masakit man. Iklang taon naton, ang mga pulis, tuman man nilang ilas nga obligasyon. Kaya nga ako ay napunggan, ang ining mga reliyista pakadtugid sa Malacanang. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Mga alos isa kagatos ito ang impang dakot kag pinapagid na identify nga mahimo pasakaan sang kaso ang ining nasambit sa nga grupo do mga gang niya do mga rapper bla ang ila sa niya nga peg do may ginsunod ni sila mga ka-K5 pero based sa information mahimo nga pasakaan sang kaso nga sedisyon ang inisambit siya nga mga grupo, mga ka-K5. Hindi na kay kadamo sa mga napilasan kag mga pinangguba nilang mga propriedad. Daw hindi naman insakto. Nakulit tawo naton kag sumahon do mga minilyon
nga mga propriedad ang ila sa ning nagkalaguma tuga sa saning ginimo nga kalakasan sa saning nasambit sa ning grupo. Na mismo si Manila Mayor Isko Moreno naglibot man kagabi kaya daw hindi man mabaton ang ining ginhimo sa mga relyesta nga sobra-sobra na mga kakifay. Kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kagdo isa ka pasakaan na do si Governor Chavit Singson. Kaya nagpatawag mo to preskon nga tinawag nga kwan nga kurakot man na si Pangulong Bongbong Marcos. Daw sa linsang kilala ko no pareho malang kabutanan. Daw ay man kinalain. Nga daw amo-amo kag amo man gyapon. Kasinggitan ikaw na nga panaugon sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos. Pagkatapos kumanaog sa pwesto ang ibulos ang Vice Presidente si Vice President Sara Duterte man. Kaya daw lunsay sa manaog dua. At yung mga presidente si Senate President Tito Soto pero hindi man sila manaog man. Sa ila sa nga posisyon mga kakipay. Bisan ano mo panawagan ang botang kung may manaog sa pwesto. Amo ni ka kwan ka gamo subong. Pero may mga pasensya pa man. Palaba pa man ang pasensya. Siling gani ni Vice Ganda. Siling niya ibalik tang death penalty para ining mga kurakot nga mga opisyal sa gobyerno. Tipat yun lang ang pamilya nila presuhon na. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pero alin sang unaya ti may nagapabor sa death penalty ang simbahan. Kagapatahag nila mabudlag ko ibalik ang death penalty. Ay laban-laban malusutan malang na sang mga politiko. Makuha sila sang mayad sa ning abogado kag syempre ti mahilway man sila mo. Ti mabudlay gyapon. As a Christian nation, ang ining death penalty do mabudlay hindi makalusot man sa kamara. Although nga mga pending nga mga bill o kung nahagda, nga ginpasar na time nga ibalik ang death penalty, pero tayo sa subong ara nakatingga sa aton sa nga kongreso. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pagbalik iga-check na to report ni K5 Kim Kaluyo. Kag mag-check kita sa aton sa nga koneksyon sa aton sa pag-asa. Kay alas 5 abi makapagwa sang bag-o sa ring. Advisory ang aton sa nga pag-asa. Kumusta ang tiyempo naman, boss? Pasi iba niyo may estudyante pahulat-hulat naman yung ay klase, boss, ha? Daw naglinong, nagliman ang palibot, ha? Palan mo, boss, aga, magagwa na sa atong Singapore, ining si Bagyo Nando. Kag may mga improvement man, sa aton sa nga klima, o kung sa aton sa weather system, was makagwa ining si Bagyo Nando. Pero, may pero pag mayara pagin sa isa ka low pressure area sa gwa sang parta nga mahimo kung makasulod sa parnaton mangin isa pagid ka bagyo. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ini kay may pagmabalita sa ato nga pagbalik pagkatapos ang pinaka-importanteng mapaybalo palihog standby. K5 News FM. Championing the lives. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kag magluhong sa bagong nga paglaong.
sambaya ay bisan anuman kabudlay. Wala sambaya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa nangyayayaado ako ni Dr. Mili. Before ko na-met si Doc almost a decade ago, wala sa to ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akin is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay magkabila sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpadayan sa akin. Yes, wala ka na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan. Ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay. Wala sambaya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si Kat-5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Neil. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media santro. Apang, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayluhan ang tanan ng pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagnan, naging pangabuyuan ko. Salamat gid Dr. Miluy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninunga nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na Handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang akon nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold gid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021
naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kan K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isang empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Minwoy. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minwoy. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Minwoy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinaranggaon nga boss nga si Doc Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magakuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaon.
Doc, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Doc, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilalat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niyo si Inday og bulong gipa-Diyosa na hambal ni Inday Joy. Oo pang tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man. Masalika DTX 500 D3 Bio with Vizio. Ako si Darlene, isa ka full-time law student. Mas hapos kag mas madasig ko mamemorya ang akon mga tulunan tungod sa D3 Bio. Amo ini ang ako nangin sekreto sa law school. D3 Bio. Ang D3 yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. D3 Bio. D3 Bio with Vizio. Ako si Boy Fidel, isa ka health researcher kag isa man ka registered nurse. Sa nagsugod ako tumaw sang D3 Bio, mas naging klaro kag alerto ang akon paminsalo. D3 Bio. Ang D3 yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. D3 Bio. Bangod isa nakatuig ang K5 News FM Sara. Mayara kita sang patigayunon nga libre nga konsultasyon sa inyo mga ginapatyag na balatian. Mag-ubod sa medical mission sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy sa maabot nga Setyembre 28 alas 9:30 sang aga sa Sara Garination. Pero tungod nga limitado lang ang pwede makater sang aton mga klinika consultant. Magpa-reserve sang inyong aslas. Magkadto sa istasyon sang K5 News FM Sara nga nahamtang sa sulod sang 2nd IPMFC headquarters sa Barangay Sirudo. Kag magkuha sang inyong priority tickets o kung mag-contact sa numero nga 0994-441-7685 o kung mag-message sa Facebook page nga 88.7 K5 Sara. Libre nga konsultasyon para sa inyo kag may nagahulat man nga big discounts para sa aton mga produkto. Kilitay kita mga ka-K5. Ang ini nga medical mission ang ginatulong sa inyo sang DTX 500. May DC D3 Bio, DTX, Coffee Mix, kag sang K5 News FM. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso!
Pabalik mga K5 sa aton sa nga pagpangalagad diri sa Lunes edisyon sa programa El Castigador. El Castigador, Enrico Surita Jr., ang inyong El Castigador. Nagdulo sa aton nga oras, alas 5:16, ang ining oras sa dulong susang Cebu Pacific. This time check is brought to you by Cebu Pacific. Fly Tabay again and again with Cebu Pacific. Mayong hapon gid kay Ma'am Nadlin Xiaotong, kay Sir Edmar Dira sa may syudad sang Pasig, kay Ma'am Bing sa PSJ, kay Ma'am Hana Lapating Branya, kay Sir Benji Asturias, no? Kag subong man kay Sir Arman Bakuguay, mga taxi kag mobile patrollers naton, kag ang 89.7 no K5 News FM spearhead sa may Kalinong Radio, no? Kag subong man sa ni Ma'am Hana Lapating Branya relate match, nagahulog pa kamiya sang una sa Taytay nga kawayanan bisan madanlog malatay gid kag eskwela. Nami tubig ulan panglabakag. Gani no sang una kung kulang ka sang tubig amo dapat magsalog kita sang tubig ulan kay Ma'am Winifrida Sarmiento, kay Sir Roland de Menaya, kay Ma'am Maricel Balro Casiple, good afternoon. Kay paring Francis Saba sa Barangay Pandak Pavia. Mga miyembro sa Kapaw itong udada, halong gid sa pagbiyahe. Kay Ma'am Janlyn Casio, kay Ma'am Apple di Apta Bataasan, pamilya Ledesma, kag pamilya Taasan sa may Tubungan, kag kay Ma'am Bing, kag kay Sir William Tan, gamonitor gid kag pamilya Taasan ni Lado sa may Ungka. Kag kay Ma'am Marivic Parinyo, Paday Espolgar sa Barangay San Pedro Molo, kag mayong hapon man kay Ma'am Laura Sumagaysay, kay Ma'am Vilma Amado, gamonitor gid sa singa pagpangalaga. Iga-check na to report iga K5 Kim Kaluyo in connection sa preparasyon sang OCD, no? Kasi may mga lugar gyapon nga naka-experience siya sang sining mga pagbaha. Ayun na ako na yung pag-asa gali partner. Na para mabloan tanay ang tiyempo, no? Sa aton sa ning nga pag-asa kung sa di na si Super Typhoon nando, no? Talagsan ta maka Super Typhoon, no? Baskog sa ning mga ka-K5. Just imagine signal number 5 dito, no? Sa may area sang Babuyan Island. Ang ato sing interview sa ato sing pag-asa ginadulong sa inyo sang Ditex 500 the superior antioxidant. Kag sumuan sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C para mapunggat mga pagtubo sa mga bukol-bukol sa atong lawas. Maginom sang Ditex 500 kag sumuman Mighty C adlaw-adlaw. Ang importante diri hindi niya maggulat pa nga magtubo ang mga bukol no sa atong lawas. Prevention is better than cure. Amo na proteksyonan atong kagalingon, mag-Ditex 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Ang Ditex 500 kag Mighty C, mga dekalidad nga produkto ni Doc Ramil Itang Uy sang Klinika di Alternatibum Medicine and Wellness Center. Mabakalit sa Maklinika Outlet diri sa may syudad sang Iloilo, sa may Dalan Ilopez, sa tupad sang St. Robert's International College, sa hilira sang Robinson's Place Haro. Kag sa may Banwa sa Mayag-aw, napahamtang ato sa Klinika Outlet sa may Barangay Baybay Norte. Kag sa may syudad sang Pasig, napahamtang sa may Salvacion Street, Barangay Poblasyon Ilawod. Kag sa may Banwa sang Kalinog, napahamtang sa Coast Mart Kalinog. Kag subuman sa may Banwa sang Sarada, taga Quinto Distrito. Mabakal ang mga klinika products sa Bell Pharmacy sa tupad sang Sara Rural Health Unit. Kag kung gusto nyo kidulong sa balay nyo, pwede gini ma-order sa Shopee, sa Lazada, sa TikTok. Kag mabakal man sa mga nagapangunang mabutika sa inyo sininga lugar. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kag subuman, no? Ususubong ang kaso sang dengue. Budlay kon kuan ka makutot sa ngamok ng carrier sang dengue virus. Maginom man kita sang D3 Bio. Kaya ang D3 Bio mga K5 isa ni ka superfood supplement nga ginimo ni gikan sa cold press extra virgin coconut oil kag vitamin D3. Pareho ni sila may maayon ning natural antimicrobial properties, no? Labi na gid batok sa mga viruses pareho sang dengue. Ang D3 Bio abi may ara sang medium chain triglyceride ina, no? Nga kung pag-inom kita ginahimo ang lawas ni sa monoglyceride, isang dagit tawag sini nga monolaurin.
Ang monolaurin, isa ni sa mga ginakabig pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton sa nga palibot. Magluwas na ipanami man sang D3 Bio pinagi sa MCT sang absorption kapag usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Ang vitamin K amo ni siya ang fat soluble vitamin. Nagapugong ni sa sobra nga bleeding o kon pagdugo kung nga dengue ka. Magluwas na ang D3 Bio na maayo man ang absorption sa mineral nga calcium nga nagabulig sa pag-process sa pagpataas sa aton nga platelet aggregation. Now, agod nga makabulig makalikaw kita sa bleeding kung na-infect kita sang dengue. Magito kita sang D3 Bio para proteksyonan ang aton sining nga kaugalingon batok sa mga viruses kag mga bakterya. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alang-alang pag-asa na partner. Kung isabi daw, hina ang signal sa pag-asa office mo. Tama na kung kaisa kapangabay kita makagwa no, sa ila sa ning opisina, sa ila singa kwarto para nga mas maayo no, ang ato sining signal. Kay subong nga amo ning dapat naton nga bantayan kag kung kumusta ang mangin sitwasyon sa aton sining situation buwas nga adlaw kay gahulat-hulat man ning iban mo ang mga estudyante ni gahulat-hulat ka pronouncement naman pero kung mag-anunsyo man si Mayor Raisa Treñas Chu dapat o temprano pa Mayor ha kay kadamo sa mga komento kay na mahambal ka timong way ka klase kanselado kay ara na mga estudyante sa bulutuan. Alas 5:22 sa ato singa pagpangalagad. Si Kaki5 Kim ara. Nag-check na to report ni Kaki5 Kim kay ang pag-asa. I-try lang luwat ang pag-asa. No, kay base kung damo lang naga-contact sa ato singa pag-asa para makakuha sang latest weather update no? Sa kay Super Typhoon Nan. Para sa kampyong report o po K5 Kim Kaluyo. K5 News FM. Kampiyon report. Enrico, madulom na sa karon no ang kahawaan sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Actually, bago lang man kita tapos gani libot-libot gawad ri nagkadto katad didto sa pinaka portion sang second district of Iloilo as well man din no sa may Iloilo City kag bago lang gid no do nalikop sang madulom ang kahawaan subong no kay 5 Rick kag amat-amat naman subong no kay dire kita subong area naton city proper dire sa may Fort San Pedro amat-amat naman no nga tawag na nagataas no kag nagabaskog no ning hampak balasang balod kay 5 Enrico. Pero may biyahe gyapon subong ato singa pang fast craft kay 5 game. So far, Kaki5 Rick, wala pa sang announcement ang Coast Guard and actually, no, we're trying to reach out subong ang ila sa nga commander, si Commander Richard Gura. Kay subong, no, nagapatigayon sang meeting upod no ang ila diri nga Commodore no diri sa Region 6 Kaki5 Rick, which is si Commodore Lebrilla, ang bago nilang Regional Director Kaki5 Rick. So, ginawla to daton. Pero, paglabay doon sa may biyahin sa Fort San Pedro, sige gyapon ang pag-operate no, sa mga fast craft naton? Yes, kay 5 Enrico. Okay, once gani ang isak lugar, no, hindi man mapaidalom sa anuman abing nga signal, daw ay nagnakanselar ang biyahe. Magluwas agad ko maburong madlos kag ang pugada, bla kadalagko mabalod. That's the time no naga-assess man ang aton sining Philippine Coast Guard kung i-cancelar ang biyahe sa mga fast craft naton ka mga ferry boat patabok sa may Guimaras Island kay 5 Kim. Yes, kay 5 Enrico no. And actually no direkta sa Western Visayas, hindi man kita direktang apektado sa sining Super Typhoon Nando o galing kay ang aton diri nga plastada is ang ining southwest monsoon or ang habagat bala kay 5 Rick, which is tungod sa bagyo or Super Typhoon Nando dako ang tsansa no nga mapa-intensify ini o kun mapabaskog tibalan man naton or na-experience naton nga despite sa mga nagliligad nga mga binulan nga tawag na habagat lang ang aton sining mabatyagan diri or ma-experiensyahan damo na no sa mga nabahaan nga mga areas kag tumana no ka tawag na ka ang halit bala kay 5 Enrico nga nabilin no especially sa mga malapit sa mga coastal areas sa mga malapit sa Suba and as well man no, sa mga nabukid nga porsyon diriyo sa bahin ng Western Visayas. And as of this time,
naka-prepare o kung nag-alerto na diri ang Office of the Civil Defense o kung OCD Region 6 kaki 5 Enrico with the local disaster risk reduction and management councils no sa tagsa ka mga kabanwahanan timayara no nagapatigayon sang constant monitoring, information dissemination kag ang pagpagwa no or pag-issue sang advisories kaki 5 Enrico. May mga naka-preposition naman ng mga food and non-food items in kaso no nga may mga ma-evacuate or kung kinahanglan nga may evacuate especially subong kaki 5 Enrico nga tawag na no do ka malayo na gid ang tempo naton kaki 5 kag do ka dulom na probably may pila na ka mga area subong nga grabe naman no ang pagulan-ulan diri sa Western Visayas. As well man prepared na ang search and rescue retrieval team no sang tagsa ka mga kabanwahanan or yung mga DRRM 35 RIC kag nagapatigayon subong no sang constant monitoring and inspection sa mga coastal areas kung ano bala diri ka dalamon ang level sang tubig kung ano ang sitwasyon kay 5 Enrico in terms sa hampak sang balod kag the overall weather situation kay 5 Enrico no gina-checkera man diri ang vulnerability sa mga nagatinira sa mga coastal areas kag tinagi no sa ila sila nga mga social media platforms kag sa mga barangay DRRM sige na pahibalo no sa publiko ang latest nung sitwasyon sang panahon diri sa Region 6. Actually kaki 5 Rick no ang ginaaligmatan man diri sa aton sila nga mga otoridad in terms of the weather ang possible or mataas na posibilidad sa pagluntad sang landslide kaki 5 Rick especially dira sa may area sang Tubungan, First District areas wherein no actually sa September 18 pa lang 18 na kapamilya ang nag-preemptive evacuation. It is because kaki 5 Enrico no nga last time dito sa may barangay Bulok Tubungan nga grabe ba tong pagtiphag sa mga duta kan naglapaw bala to ang tubig baha kaki 5 Enrico kay wala na sang lutsan no kaki 5 Rick katubla tong sa lapit sa eskwelahan. Actually, no, naka-evacuate na sila halin pa sang September 18. Kasi syempre, dako, no, ang posibilidad sang ining rain-induced landslide, no, kung pagdatipag sang duta, tungod, no, nga mapahumok sang sining pagulan-ulan ang duta sa 5 Enrico. And actually, hindi lang dira sa may area sang First District of Iloilo, and including man no sa pila ka mga kabukiran diri sa may Western Visayas kaki 5 Rick. That is why nga ginaabisuhan ng publiko na mag-ulo aligmat no especially subong pag mga updated no sa lakat sang or sitwasyon sang panahon kay constantly man no nag-update ang DOST Pag-asa kita man diri no sa magkatapo sang media kaki 5 Rick diri no sa sitwasyon sa aton suning panahon kag ginabisuhan gid diri no nga for example kung grabe na gid ang pagmadlo sang balod ang ining daludo o concurrence sang tubig sa mga kasubaan or sa kadagatan hindi na pagpiliton nga magtabok or hindi na bala kita tawag na magrisgo kay 5 Enrico no kay on the previous nga mga binulan or mga bagyo kag mga habagat damo sa mga nagkalalumos so kung nalunod kay 5 Enrico tungod no gagin pilit nila gidya nga magtabok o kung may mga minor de edad pa mga kabataan or even adults no nga nagalangoy-langoy sa gihapon kay 5 Enrico which is very dangerous kay 5 Enrico and not advisable. Sige. So, ang DSWD gani naka-standby na kag subong man sa mga ligad nga may nadlaw nakapadala naman sa ila sa nga bulig no sa mga local government unit nga may mga kabarangayan nga apektado no diri gani based sa ila nga record sang DSWD ang apektado sa may probinsya sang Iloilo Banwa sang Leon, Oton, Pututan kag Tubungan no may mga nahatag nga bulig ang DSWD kag naka-standby pagid ang dugang sa nga mga relief goods in kaso no nga may mga maapektuhan nga mga pamilya sa saning sige nga pagtupa sa ulan kay 5 Kim. Yes, kay 5 Enrico no. So aligmat lang gid ang tanan kay 5 Enrico kag hindi ilang gid no magpakumpiyansa despite no nga tawag na nga mo na nga
hindi kita directly diri apektado sang sining super typhoon kag wala sa kita no sang tropical cyclone wind signal kaki 5 Enrico ang bagani diri sang OCD ang ilagad diri nga gina-remind kag ang mabalaton nga dumoto na nga ligtas ang may alam kaki 5 Enrico hindi mag pati-pati no sa mga fake news sa social media kung kaisa no may ara gid sa mga vloggers or mga netizens bala no nga nagaka-cause sang kakulba which are nagapost sa mga for example ma-post sila sang video nga sa ibang nga lugar nga abi mo ang caption nakabutang sa inyo nga area. So mas mayo nga mag-check sa mga credible nga mga sources agod no nga hindi mag-cause ang confusion kag maka-prepare on time kay 5 Enrico. Sige, salamat kay K5 Kim. Report direkta diri sa patrol upod si K5 Jason Talaron. Ako naman si K5 Kim Montaño Caluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Salamat kay K5 Kim Caluyo. Although nga malayo ining si Super Typhoon na Nando, no? Pero may mga lugar nga apektado diri sa ibahin sa probinsya sa Iloilo. Kabisan nga diri sa may syudad may mga lugar gyapon no, nga mataas ang tubig baha. Pero as of the latest, ining si Super Typhoon Nando kay ginahulat-hulat natong koneksyon naton sa nga pag-asa naka-landfall no ining si Bagyo Nando dito sa may Panitan Island no sa may Cagayan. Ano partner? No, sa piyak ninyo ako naton koneksyon naton sa nga lokal pag-asa, mayong hapon. Yes sir, mayong hapon sir kag sa aton nga mga tagpalamati. Amo naton latest for the update sa subong nga adlaw September 22 year 2025. So sa karon no si Bagyong Nando or si Super Typhoon Nando ang iyang sentro sang mata huli nato na siplatan base sa Apari Doppler weather radar naton yara sa kadagatan sang Kalayaan Island sa Kalayaan Cagayan. Si Super Typhoon Nando may maximum sustained wind ini siya sa gihapon nga 215 kilometers per hour malapit sa sentro or kag pagmadlos nga galabot up to 295 kilometers per hour. Nagahulag ni siya westward sa kada sigon nga 25 kilometers per hour. Si Bagyong Nando wala ini sang direktang epekto diri sa aton sa Western Visayas no apang gina-enhance niya ining habagat nga naga-epekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Si Super Typhoon Nando no posible ini siya magwa sa aton nga Philippine Area of Responsibility sa Buwas Saga. Diri sa aton sa Western Visayas no maga-experience kita sa karon sa magulugal umon tugtog sa magalumon ng kalangitan kag may mga lapta-lapta kita nga mga paglan-ulan pagpangilat pa nag-uob dala sining southwest monsoon or habagat. Sarangan tubtob sa mabaskog aton nga hangin di ka na nabagat na nakatungdan magadala ini sila sa kasarangan tubtob sa mabalod nga mga pagbalod sa aton kadagatan. Ang forecast temperature naton yara sa 25 to 30 degrees Celsius. Adlaw naton magatunod alas 5:46 kag magabot-lak kini siya alas 5:39 buwas sa aga. Engineer Cuenca. Sir, Engineer Cuenca. Sir. Sir, ining si Super Typhoon Nando buwas ni sa aga magagwa sang parnaton buot sa linggon mauro improve ayan nga aton sa ning weather condition. Yes sir, sakto na sir no. So sa pagpalayo kag paggawa ni Bagyong Nando amo man ang pag-improve sang weather condition naton sa starting tomorrow until Wednesday or Merkules. May chance nga makita ta buwas yaring adlaw? Yes sir, so improving weather condition kita no. So possible nga magwa si yaring adlaw kag from time to time may mga pagalom-galom kita particularly sa hapon na sir kag kagabihon pero most of the time may magwa na si yaring adlaw sa buwas aga. Ginapamangkot ko ni sir kay kadamo sa mga estudyante blaga pamangkot kay base bla may cancellation naman sang klase aw. Yes, so sa buwas no. So buwas improving na no. So medyo maayo na nga aton nga panahon. Okay, sir, gamay laging dudugang abi nga ihibalo no sa akon man kag sa publiko. Kung magambal kita nga storm signal number 5 sa isa ka lugar, anong buot sa lingon sa sir? Yes sir, no. So kung magambal kita nga may storm signal number 5 or may tropical cyclone wind signal number 5 sa isa ka lugar, amo na siya ang pinakataas naton sir nga tropical wind signal no when it comes sa bagyo no. So kung naka-raise na sa isa ka lugar, so posible na sir ang wind threat or ang hangin sa muna nga lugar
is naga-range from 185 kilometers per hour or higher, no? Okay. Kay bagyong Nando, no, nga 215 kilometers per hour. So kung may mga super typhoon sa isa ka lugar, so ang pinaka-highest naton is wind signal number 5, no? So kung may wind signal number 5, very extreme gid ni sir sa threat, or very extreme na Delikado. threat gid ni siya sa life kag property nato, no? So posible niya sir makatumba sa mga kahoy, sa mga balay kag poste sang kuryente, no? And very delikado gid ni siya sa if ever nga may signal nga number 5 sa isa ka lugar. Pero ang ining pag-abot niya daw may nabutan pagin nga 12 oras, sir. Yes sir, so sa ano nato, no, sa may wind signal naton may warning kita, no, or lead time nga ginatawag. So butsilingon na kung ang bagyo, for example sa wind signal 12 hours ang lead time naton, meaning mayara kita 12 oras sagud nga makapreparar, no, sa palabuton nga bagyo, or before naton ma-experiencehan ang muna nga hangin is may 12 hours pa kita for preparation, no? So that's why nga may iba abisaton sir nga nagareklamo sila, no, kay signal number 1 sa isa ka lugar, pero namay pa ang panahon kag namay pa ang tiempo, no? So may lead time kita nga ginatawag. So for example sa signal number 1 naton may 36 hours pa na, no? So butsilingon 36 hours after 36 hours amo na ang pagka-experience naton sang ginatawag naton nga wind signal or ang makusog gin nga hangin sa isa ka lugar. Okay, kung kaisa sarte do layo manabi ang aton sa nga bagyo, pero kung kisa ginapedalom kita sa signal number something 1, no? Yes sir, sakto na sir, no. So layo pa siya, ginapadalom na naton. Agod nga makapreparar, no, ang mga lugar nga posible apektado sa muna nga signal, no. So that's why nga ipang isa ka lugar may wind signal number 1, hindi pa naton ini ma-experiencehan dayon, no. So with may 36 hours preparation pa kita para before mag-abot ang muna nga kusog sang hangin. Pero ang bal nila sir, kung ara pa lapit sa mata sang bagyo, do hindi nato ma-experiencehan ang ining mabasko gabi nga pagtupas ang ulan o kung hangin man? Yes sir, sakto na sir, no. So sa mata sang bagyo, kalmante na siya, nami ang panahon, nami man ang kumbaga kalmante ang hangin, wala masyado sang hangin, mainit, no, kagaara siyaring adlaw, no. Pero ang downside na or ang ano nato ng palibot is asagwa sang bagyo, no. So eye wall niya, no, so palibot sa iyang mata. So dira ang pinakakusog nga wind nga hangin naton. So kung makara kada sa eye wall, so amo na siya ang pinakakusog nga parte sang bagyo. So medyo medyo kulbaan na siya, no, kung especially kung mag-agi sa imo ang mata sang bagyo kag mahagip ka sining eye wall niya. Okay. Sir, ining si Super Typhoon nandun nga klase sang bagyo, damo ang pagtupa sang ulan o kung mabaskog ang hangin? Well, kung lantahon naton based sa diri sa aton, no, sa Western Visayas, hindi gaano kadamo ang enhancement niya or dala niya nga ulan, no, or ang enhance niya sang habagat, no. Pero when it comes naman sa compact, ining si bagyong Nando, makita naton nga ang concentration sang iyang mga pag-ulan is yara sa iya mismo nga circulation, no, nga sirkulasyon, no. So ang northern Luzon, or particularly sa Luzon, no, mas maka-experience sila sang 100 to 200 millimeters of rainfall. Okay. As well as ang sa hangin, so tamaan gini ka kusog basta mag super typhoon na sir, expectaron gid naton nga tamaan gini ka kusog ang hangin nga nagalabot na siya 185 or higher, no. So when it comes sa wind intensity naton, tamaan ka kusog gini si super typhoon Nando. Okay. So what about ining bag-o nato nga low pressure area, although nga sagwa pa ni sang aton sa nga par, pero daw medium chance of developing pagid sa isa sa ning kabagyo sa ni Engineer Cuenca? Yes sir, sakto na sir, no. So ining LPA nato, no, may medium chance ini siya, no, magambag ka medium chance, so medyo mataas ang chance niya nga mag-develop sa isa ka bagyo. Apang posible man nga mag-retain ini siya sa isa lang ka LPA, no. So ang ini nga LPA ginalantaw naton nga posible ni siya nga magsulod sa aton nga Philippine Area of Responsibility
sang pagwa ni bagyong Nando amo man pagbulos sining LPA no, pero hindi ni siya dayon makaepekto sa ato no. So mayara pa kita sang duha ka adlaw nga mangin maayong panahon no, it's either by tomorrow until Wednesday no, medyo mangin maayo pa ang panahon naton. Pang pagabot sang Thursday and Friday no, amo naman na may enhancement naman sang habagat naton dala sining LPA nga nagapalapit sa aton. We hope nga hindi ni ma-develop, pero kung ma-develop ni sir, letter O kita, ano ngalan sa nga bagyo in case ma-develop ng LPA? Yes sir no, so amo ni siya kung if ever nga mag-develop in sa isa ka bagyo, amo ni siyang ika-15 na naton no nga bagyo no nga magasulod or maga-develop sa sulod sa aton PAR sa subong tuig. So pagkapangalan naton ini siya sa bagyong Opong. Bagyo? Opong. Opong, no? Yes, sir, Bagyo Opong. Sir, balik kita kay Super Typhoon Nando. Ano sa sunod sining pangalan sang bagyo? Madula ni si Bagyo Nando kay nangin Super Typhoon? Depende pa na sir no kung i-consolidate pa na nato ang mga casualties sining si bagyong Nando no, kay may mga criteria kita gud nga ma-decommission ang isa ka bagyo no. For example, if billions ang casualty ang nahalit niya, kaga more than 100 ang injured or death sa isa ka bagyo, that's why nga gina-commission naton. Pero sa karon wala pa naman kita sang final nga data no regarding that kay bagyong Nando. Pero sino nag-decide ni sir within lang sa inyo sa ning sa pag-asa lang mismo? Ang ano sir is anong within pag-asa sir na or kamo na nag-decide abi nagadula sa ngalan nga kung gabi ang epekto abi kun halit? Actually ang decommissioning naton sir is nakabase man na sir sa may datos nga ginapagwa sa aton sir no sa mga LGUs naton kag sa mga kaupod nga iba naton nga agency no regarding sa for example sa mga agriculture naton sir no sa kung may mga damages sa agriculture naton, kung may mga casualties sa mga lugar no. So dira ginatipon na naton sir kag ang kriteriya naton amo na sir nga kailangan naton ma-meet before naton makahambal nga maka-decommission ang isa ka bagyo. Kag diri sa pag-asa sir ano man na naton gina-update or ginapabalo sa taho nga ang muning pangalan is hindi na naton pagamiton if ever ma-meet naton ang kriteriya. Subong nga bulan sir kung lang taon naton ang direksyon sang bagyo do pasaka no? Yes sir, sakto na sir no. So sa karon wala pa rin nag-start ang amihan nato no, so hindi pa taman ka pusog ang mga high pressure naton sa babaw. So that's why nga mostly sa mga bagyo naton isa pasaka pa. With this information kay sa Time Engineer Cuenca, salamat kagliwat mayong hapon. Yes sir, thank you kag mayong hapon man sir. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Mangin mayo na tiyempo nato na buwas oro improve na but sa lingon may klase na sa mga estudyante ikuan nga daan anong term sila no ang emotioning mind set na nga daan nga may klase na buwas kay suno sa pag-asa mas maayo na ang tiyempo naton buwas nga adlaw. Pero pagabot Webes kaga Biyernes no may mo nga mangin maulano naman nga may mo epekto ni sang low pressure area nga magsulod sa Singapore. Now we hope nga hindi na ni mag-develop si isa sa nika bagyo. Magamusin daw ay taton pa why ni binagyuhanay. Now just imagine Super Typhoon no ang iya sa ning minimum nga kabaskugon 185 km per hour. Just imagine nyo kung ang salakyan na mo na kadasig no maglakat kung ano na kadasig ano kabaskog no mga kakifay. We pray dito sa ibahin sang Babuyan Island kag sa area sang Cagayan nagapalibot dito sa may bahin sang Northern Luzon sa saning epekto ni Super Typhoon na Nando mga kakifay. Pagbalik tad mga information pagkatapos ang pinaka-importanteng mapaybalo palihog standby. K5
Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! D3 Bio. Ako si Karen, kadamo gid sang akon hair fall, indi manami ang akon nga kutis. Nagtry ako tumar sang D3 Bio kang naghining akon buhok kag nagkinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 nga may visio. Ang visio nga may D3. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo abdi ka. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o pipig ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, muntiktado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM.
matutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Sulayunin ang nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Pabalik mga K5 sa ato siya pagpangalagad diri sa Lunes edisyon sa programa El Castigador. El Castigador, Enrico Surita Jr., ang inyong El Castigador. Kay Ma'am Vilma Amado, kay Sir Binoy Tanyedo Manyosa, no, kay Ma'am Manilia Hardelesa Nagalyo, kay Ma'am Laura Swagaysay, kay Sir Dudoy Pornel, nagamonitor from Cabugao, Ibizan, Capiz, kay Ma'am Maritalia Michelina, kay Ma'am Nefrida Sarmiento, kay Ma'am Aisha Ahmad, kay Sir Fred Pascal Campo, kay Tabski Haviliana Diaz, kag diri makadto ang typhoon sir, no, hambali Ma'am Maritalia Michelina, badagid sa may area sa Hong Kong. No, kag kay Sir JC James Garvillies sa may Batsuyan, Ma'am Selfa, may daiging hapon, kay Sir Nito Sumbong, nagamonitor sa may Dalan Luna ho. Kag kay Ma'am Florinda Cadavero, good afternoon sa Hong Kong, Cebu, mga Pilipina nagari din na sa Super Nando. Makadtog litong bagyo sa may Hong Kong. Halong gida mga kababayan nato na. No, pangamuyo lang. Nga hindi amo na kadako ang halit ni Bagyo Nando, mga kakifay. Mga K5, namon dira sa may Quinto Distrito, isa na katuig ang K5 News FM Sara. Isa ka tuig na pagdala sang balita, kalingawan, kag serbisyo publiko para sa inyo tanan. Gani sa amon pagsaulog, sa amon unang anibersaryo of Denyo, kami sa September 30, no? Alas 9 sang aga sa Sara Garination para sa KKB o kung ka-K5 kalingawan sa barangay. Magsinadya malingaw kung magdaog sa mapapremyo pariyo sa mga produkto sang Klinika de Alternatibum Medicine and Wellness Center ni Doc Ramil Uy, no, ang Ditex 500 Mighty C, D3 Bio, Ditex Coffee Mix kag iban pa. Now, ini ang amon pagpasalamat sa inyo para sa inyo pagtutok kag pagsuporta sa nakaligad nga isa ka tuig. KKB, K5 kalingawan sa barangay in celebration sang 88.7 K5 News FM Sara first anniversary. Congratulations gid, no? Sa September 30, alas 9 sa aga, dira sa may Sara Garination, no, kita kits mga ka-K5. Kag siyempre may yara pagid sang mga aktibidades in connection sa unang adversaryo, no, ang ining K5 Sara Fun Run, no. Atensyon mga runners, handa na bala kamo manging kabahin sang 88.7 K5 News FM Sara Run for Hope 2025. Isa ka tikong, isa ka paglaom at 3,000 and 5,000 fun run for at least 100 beneficiaries. Now, kag ang venues ni sa may Sara Municipal Plaza sa maabot sa nga September 28, no, sa Domingong adlaw. Paano magpa-register? No, i-contact lang si Sir Reggie Di Mayo sa 0966-507-7658. No, 0966-507-7658 o kung na 0999-441-7685 o kung magmensahe sa 88.7 K5 Sara Facebook page or pwede ka bisita sa station sang K5 News FM Sara sa sulod sang 2nd Iloilo Provincial Mobile Force Company Headquarters. Now, sa may barangay Zerudo, Sara, Iloilo. Pre-registration nag-umpisa na sang Agosto 30, kag ang walk-in kag on-site registration na. Pwede gid na mga baton mga ka-K5. Ang registration fee 100 para sa regular, 50 pesos para sa mga estudyante kag mga 17 panaog kon mga minor de edad, kag may t-shirt nga tag 200 pesos mga ka-K5. May nagahulat man nga sorpresa kag papremyo sa mga finishers. Sa imutag sa katikang kalipay sang mabuligan ang kabaylo. Ang kampiyon
nga istasyon K5 News FM. Kag may medical mission man, bangod isa nakatuig ng K5 News FM Sara, may kita sang patigayon nga libre nga konsultasyon sa inyong mga ginabat sa kabaltian, magupod sa medical mission sa Klinika de Alternatibum Medicine and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa mabot sining nga Setyembre 28, alas 9:30 sang aga sa Sara Garination. Pero tungod nga limitado lang ang pwede makiter sa aton nga klinika consultant, magpa-reserve sang inyong slots magkadto sa estasyon sang K5 News FM Sarang na hamtang sa sulod sang 2nd Iloilo Provincial Mobile Force Company headquarters sa Barangay 02 ka magkuha sang inyo priority tickets o kung mag-contact sa numero nga 0994-441-7685 o kung magmensahe sa Facebook page 88.7 K5 Sara. May libre nga konsultasyon para sa inyo kung may nagahulat man nga big discount para sa aton mga produkto. Kilit anay kita mga ka-K5. Ang inyong medical mission ang inadulong sa inyo sang DTX 500, may TC, Ditribayo kag DTX Coffee Mix, kag sang K5 News FM mga ka-K5. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kay Sir Earl John Pandagani, may adain nga hapon sa may public market, no, sa may Hordan, Aguilar. Para yung pag-monitor di sa K5 News FM Iloilo 88.7, kay kung madakpan ka magpamati, daog ka mo sang isa ka baksang Ditex Coffee Mix. Sa okay ka, may kapi ka makapasakop, sa aton sa ning okay ka kag K5, ilogo mo promo mga ka-K5. Wala tiyempo sa ato siniga pagpangalagad, kalitan na kita buwas ka daw, alas 4:30 tubtob, alas 6, siniga hapon. Sa ngalgamang, sa Malusing Puwersa, sang K5 News FM Iloilo. Sa amon sininga President kag CEO Doc Ramil Itanguy. Sa amon sininga Area Manager, ka K5 Ray Espeha Umalay. Ako naman ang nyulagad, ang ka K5 Enrico Tupa Surita Jr. para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM. K5